Padayon nga ginaimbestigaran sa kapulisan ng duwa ka separado nga pagpamahog sang pagpangluthang sa duwa ka eskwelahan nga nahamtang sa Batangas kag Negros Occidental. Sa Batangas City Integrated High School, ginsuspend ang klase kahapon Hunyo 29 matapos nga may wala pa makilala nga tawo nga nagpost ng online sang pamahog nga luthangon ang pila ka mga estudyante. Sunod sa pulis, nakita sang mga opisyal sang eskwelahan ang mga mensahe sa opisyal nga Facebook page sang eskwelahan sang Domingo sang gabi. Ginsiling sa post nga target ang pila ka estudyante sa grades 7 to grade 10 kag ginklaim sang nagpost nga ginabuli siya sa mga target. Bangod sini gilayon nga ginsuspend sang Department of Education Region 4A kag sang administrasyon sang eskwelahan ng tanan nga klase kag on-site nga aktibidad agud masiguro ang safety sa mga estudyante kag empleyado. Samtang nagaimbestigar man ang pulis sa Negros Occidental sa lain naman nga online shooting threat nga nagalakip sa mga estudyante sa Escalante City matapos naglapta sa social media ang screenshot sa isa ka online nga ukon pag-istoryahan isang duwa kami estudyante nga may kangtanan sa ginapahayag pagpamahog sang pagpaniro sa Escalante City National High School. Bangod sini naglapta man ang panawagan sa ginikanan nga hindi anay pagpasudlon sa eskwelahan nila kabataan. Tubtob nga nag-anunsyo na ang bulutuan nga mag-shift anay sa alternative delivery mode bilang kabahin sang pagbangaman. Bilang kabahin sa investigasyon, voluntaryo nga nagtugot ang mga ginikanan sa estudyante nga ginapatihan nga nalakip sa istoryahanay nga usisaon sa mga investigador ang cellphone sa ila kabataan. Ang digital examination nagatinguha nga makilala ang iban pa nga nalakip sa chat kag may baluan kung mayara gid man sang aktual nga pamahog. Nagapanawagan naman ang mga otoridad sa publiko nga magpabiling nga kalmado kag hindi magpalapta sang wala pa napamatudan nga impormasyon samtang padayon ang investigasyon. Nagwa ini nga pamahog kasunod sang insidente sa San Jose National High School sa Tacloban City kung sariin duwa ka grade 9 students ang suspect sa shooting incident nga ginkamatay sang tatlo sa ila schoolmates.